Sa Good Vibes, pamilya sa mga manughorno sang cement outdoor furniture kag garden decors ang naghihimakas agud to makatibawas sa pandemic. Ang ini kuno nga negosyo ang gikan pa sa ilang nga kaluluhan. May report si Nico Delfin. Daw yara ka lang sa showroom kung imo makita ang mga ginadisplay nga garden set, mga pots, lamps kag miniature garden fountain sa kilid sa Murcia Alihis Road sa Puroclote sa Barangay Alihis sa Bacolod. Himo ini sa semento kag kabilya nga mauti nga ginaporma gamit ang improvised nga hornohan. Ang 71 anyos nga nay construction worker nga si Antonio Hamon ang una nga nagtukod sang sini nga palangabuyan mga pila na kadekadang nagligad. Wala ka nang makabalo ko ni. Kay gobra ko sa konstruksyon. Oo. Kasi kay naguntat, naglakat ang artitiko Okay. na gabrot. Ako na ang order mo na. Pero damo sa mga mototaila, sa nagligad nga to damo may nag-order sa inyo. Oo, kung magkinanglan lahat order lahat eh. Wala man siya maglaom nga sang nagsugod ang pandemic sang nagligad nga tuig nangin patok ang iya mga produkto. Sang nagligad nga tuig, sarang siya nga maka-income sang 8 tubtub 10,000 pesos ang bulan halin sa mga baligya nga mga pots kag miniature pagoda lamps. Ang hinablos ni Hamon nga si Rodolfo Hapitana nga nangin iya man assistant ang isa sa mga nanubli sang iya abilidad nga karon isa naman sa nagabaligya sang outdoor furniture kag garden set sa kilid sang dalan. Kada simana, masako man si Hapitana sa pag-obra sa mga garden set nga iya ginabaligya sa tag 5,000 pesos. Ako niya te do dama naman ang antay te bay kabilya to mo iba niya. Kita mo bramo sa daw? Sa pangulo ko brang paminta makadisni ko 20 anyos ka diyo. Pintor. Pintor ka gidya. Kubong ka duty ko sa China Mart, barker ko da. Ara ko China Mart, buhat na duty. Sang pag-pandemic last year, damo may gabinakan mga kuha. So ka ako nga bakal do nata ko lang barato. Suno sa magtiyo, nanginsuki na nila ang kadamaan sa mga resort owners, kag bisan mga tag-iya sa mga kilala nga restaurant. Ang mga pillar sculpture nga ginabakal sa ila sa mga kilala nga personalidad, mga dalag ko nga stone sculpture nga makita sa mga bantog nga kalanaan sa Bacolod, ang pilalang sila mga ginapabugal nga obra. Dari sa kanya, airport, airport. Ano ra ko da? Sa departure nila lang. Kung ano sa kwa. Kinakada, kita ang dahil naka. Ari, Kita ang imune. Oo. Bilin lakson na blas inaka. Lakson na. Bulan-bulan na may Oo, hindi mo pa nagali. Pila na tay? Ang inyo, paritas ko to. Dako naman. Pareho na nga may mga edad ang magtiyo. Gani magluwas nga limitado na lang ang ila mabuhat, nagabatsyag naman sila sa epekto sang pandemic, bangod ini na lang ang ila masarangan nga maobra. Di kamang to dalambre kamang timbang miskla bagay mil pregido abilog. Okay. Kay timi gad na tangdaan. Budlay gidya uti. Uti kag bugat pa matutulan kamot mo ni bugat na daan lakot. Humalin sang nagligad nga tuig, nakaamat-amat naman kuntani si Hamon sa pagpamakal sang construction materials para bisan paano mapakaayo ang ila balay. Apang tungod malaka naman ang mga nagabukas nga bag-o nga negosyo sa syudad, masami nagapunsok na lang sila puluyan ang mga produkto nga hindi gilayon mabayaran kag mabakal sang customer. Hindi man kami kagbayan, wala man ko ubra sa buwan. Matamat man bayan eh. Nagalaom sila nga kuntani makarecover ng pungsod sa epekto sang pandemic, agud bisan paano malampuwasan man nila ang hangkat sang kapigaduhon. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.